Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Las 4:58, Aksyon Radio Philippines Standard Time. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Action Breaking News. Subong lamang adlaw, kung subong lamang nga hapon mag-aksyon ang Provincial Government of Negros Occidental, naka-record naman sang duha, masubo-subo ini nga balita, may duha ka mga overseas Filipino workers kon OFWs nga nag-abot diri sa Negros Occidental. Nagligad nga Abril 28 ginatingwaan nga mabuligan sa ato sa provincial government. May ara sang resulta sa ila sa ding RT-PCR test kag ang resulta mga kaaksyon silang nagpositibo sa COVID-19. Action Breaking News. Dugang na naman ining kaso sa bayan diri sang Negros Occidental kag ang dugang nga detalye sa mga kaaksyon bantayan dugay diri sa inyo sa dinga palatuntunan. Action Reports Afternoon Edition. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Amo ni ang ginabantayan kag balantayan nga mga development diri sa Negros Occidental. Ang resulta sa ginpangkuha nga mga test sa mga nag-alabot diri OFWs kag non-OFWs halin dili sila sa mga lugar. Nagkalain-lain nga probinsya diri sa pungsod sang Pilipinas. Ang mayad-mayad lamang diri nga balita bagot dining duha ka mga nagdugang positive sa COVID-19 sa Negros Occidental. Asymptomatic bot silingon. Way masilasang lain nga nabat sa gid sa ila sining lawas. Una sa balita, una sa aksyon. Kung pangkabugusan naman nga kaso sa Pilipinas sa COVID-19. Ang COVID-19 positive o kung confirmed cases naglampuwas na makaaksyon sa 10,000 kakululbaan nga numero. Ara na sa 10,004 ang kanamuon sa mga kaso sa COVID-19 sa Pilipinas. Subong lamang adlaw naka-record makaaksyon sa 320 kabag-ong kaso. Dito sa bahin sang NCR may additional 179 new cases. Sa Region 7 may ara sang dugang 98 ka mga new cases. Kag ang 43 new cases halin sa naglain-lain nga mga rehiyon. Una sa balita, una sa aksyon. Isara siling tara 10,004 na ang kanamuon sa mga kaso sa COVID-19 sa Pilipinas.
Ang mga nag-alalayo naman ang ginatuwag nga recoveries. Sa mga adlaw, mayara sang 98 ka mga nag-alalayo mo good news. Kagkabay pang madugang-dugangan ini. Ang kabugusan nga kadamuon sa mga nag-alalayo sa COVID-19 sa Pilipinas para na sa 1,506. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Mayong hapon naman bakulod Bogos nga probinsya sang Negros Occidental, Western Visayas, Luzon, Visayas kag Mindanao, Pilipinas kag Sakuto Balabutan. Kag lugar nga mabatian ang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Bukid Baybay Manokon Kahawaan. Welcome sa inyo sa nga palatunturan. Action Reports Afternoon Edition. While lang mabadugay nagpuno posible kita sa sagwa makakso sa ato sa nga building. Nagtupa na naman ang ulan nga kasarangan. Tinagasak ang atop sang building diri mo. Building sang Walrus, building sang mga kaiping sining istruktura. Nagtupa ang ulan diri sa sunod sang Bacolod. Digid man tama ka or diri sa downtown area. Iban guro nga barangay diri sa Bacolod naka-eksperyensya man sang sining pagtupa sang ulan. Kaina sang agaya medyo mapangpaang ang lakat sang tiyempo kon init kag singke ang panahon. Daw amo mananik init kag kasingke sa mga nagbinurahog nga mga balita sa mga adlaw. Balita nga magluwas sa COVID-19, balita ining pagpauntat o kung pagpasira sang operasyon. Amo ang nagbulyada kagin sugilanunan. Umpisa kagabi kaina sang kagahon tubtob gani subong nga nagapasulod ng kasisidmon. Una sa balita, una sa aksyon. Ang masubong nga hitabo sa industriya sang paggawaragwag. Hindi lamang isa ka hitabo kundi duha. Kung sa mga sikat pangalinyada sang artista nga si Susan Roses Bla sa isyu angot sa ginaligar pagpandaya sa iya banda nga si FPJ sang eleksyon sa pagkapresidente Bla kung tinagap lang not once but twice. Duwagid ka masubo nga hitabo sa patag sang paggawaragwag dari sa Pilipinas. Una, ti amo ning pagpauntat temporaryo sang NTC sa operasyon sang ABS-CBN. Ay ikadua mong pagpatay na naman sa isa ka radio broadcaster dito sa Negros Oriental. Ini nga hitabo makaksyon amo ang nagbarakang sa mga headlines sa mga balita sa mga adlaw. Ano man ang inyo sa nakahimtangan, kamo amon gina-welcome sa pizza size nga edisyon sang sa nga palatunturan, May 6, 2020. Lunes, Miyerkules kitag lisbong. Miyerkules. Man kapon, day off ta mo, abi ko na ikon kapon, Domingo. Day off ta kahapon, parts ang COVID-19 adjustment duty na mo na. Amo na ka naka-mention ko Lunes, Miyerkules na kitas bong. Kamanting usual na itong sa day off is Sunday eh. Sabi ko anay kapon Sunday, kamanti temporary day off na itong kapon Tuesday. Miyerkules bong, May 6, 2020. Inyo ka-aksyon sa mikropon, Aksyon Marlon Hedawaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Dugay-dugay ginatingwaan naton maka-aksyon nga makuhaan sa nga dugang nga detalye ining ginbalita nga naton nga dugang naman nga COVID-19 positive cases sa Negros Occidental. Sa Bacolod mayara man dugay-dugay nga development may kaantaran siri. Standby ka mo. Sa mga pangulong dinalaan mga media sa isla sang Negros, liwat na naman nga nakabatyag sang kahangawa bangod sa panibag-o na naman nga krimen. Ang krimen nga pagpatay sa isa ka radio announcer, radio broadcaster sang Energy FM Dumaguete nga si Cornelio Pipino o kung mas kilala sa radio nga si Rex Cornelio. 49 anyos, radio reporter. Kaga broadcaster sang 93.7 Energy FM sa Dumaguete. Intiro sang ginatuwag nga riding in tandem na naman. Duway ni katawo, isa nagamaniho sa motorsiklo
Ang isa nagaangkas nga amuning nagamaniobra sa pagtiro. Lampuwas las 8:30 kagabi. Lapit siya sa nga balay sa Villa Amada, Northward, Barangay Daro, Dumaguete City. Sang siya ang nagapapauli na. Matapos ang 2 ka oras nga commentary program, ginakabig na naman ang isang grupo sa mga media dari sa Isla San Negros na isa ka brutal nga pagpatay. Ang ginapatihan sang kalabanan. Ang kalabanan nagapating ang krimen may angot sa politika. Una sa balita, una sa aksyon. May angot sa pamulitika bangod isa sa mga paborito nga topiko sa naging patay nga announcer, politika. Hindi ni dapat babaliwalaon ining sahi sang krimen nga di. Partikular sa Isla San Negros bangod ini si Cornelio. Amo na ang ika-4 nga broadcaster nga ginpatay. Umpisa lamang sa nga tuig 2018 kag sa Dumaguete lamang ini. Una ang pagtiro man patay dumduman nyo Roger Recania sa nga DYRM. Ang kaso pagid nga magpatay man kay Edmond Sistoso sa nga DYGB-FM sa nga Mayo 2018. Dindo Generoso nagligad lamang nga November 7, 2019 sa nga DYEM-FM. Nagsubong ti amaning si Rex Cornelio sang DYMD-FM. Ang record sa nga PNP nagapakita ang kaso pa lamang nga pagpatay kay Ricania. Amo ang natagan sa kasulbaran. Ang iban mga kaksungin pangmuno naton bago lamang lunsay nagalutaw pa sa sabaw sang laswa nga may tugabang. Wala marisolbar bangod wala sang luyag nga magtindog nga testigo. Una sa balita, una sa aksyon. Ang ginahimo nga tikang sa ato sa gobyerno subong nasyonal papanaog sa lokal. Keng gobyerno subong mayara sa Presidential Task Force on Media Security kagintukod ni Presidente Rodrigo Duterte ginapamunuan ni Joel Igco. Ti subong nga adlaw na pagwa sang palayag nagasiling nga ila ginakondenar ang natabo kag nagpasiguro ining himuon tanan para ang hostisya maangkon sang nalisdan nga pamilya. Hindi na ni bag-o nga palayag makaaksyon sa ato sa gobyerno sa mga kaso, ay importante kung tani nga ang ginapasalig matupa kag mangin matudtuod. Bangon kung tubtob lamang sa kondenar dari kondenar dito, investigasyon iron sa ulihi ang gwa nagakalipatan man lang, di ba? Kagkibot lamang ang publiko, may masunod na naman nga pinatay nga media. Una sa balita, una sa aksyon. Ang akto sang kapulisan sa Negros Oriental Special Investigation Task Group SITG Cornelio Gintukod. Amo ni ang natabo man sa mga naglaligad nga krimen. Atukod task force pero tubtob lamang sa task force. Ang kalabanan, di bantanan ha? Huwag kita nagasuya sa ikasarang sang aton nga mga otoridad sa pagresolbar sang kaso ha? Kung ginamuno lamang naton ini, ginamuno talang ang posible senaryo nga matabo. Langod hindi lamang isa, kundi halos hindi na gani maisipan kung pila ang mga kaso sang pagpatay sa media diri sa isla pa lang sang Negros. Tubtob subong damo nga kaso nga daw mantika nga natulugan. Una sa balita, una sa aksyon. Amo ini sama-sami ang ginasiling mag-aksyon sang pareho naton nga media, partikular sa mga yara sa radyo. Nagapabalo kag nagakomento sa hindi mayo o kung sa mga tiko nga ginahimo sang pila ka mga opisyal naton sa gobyerno o kung sino man nga poderoso nga tao kung masentruhan sang komentaryo. Dayon gamit sa ila sa nga impluensya, poder, kag, siyempre, kwarta. Una sa balita, una sa aksyon. Yang imuon mag-aksyon, ipapatay ang tao nga balabag para sila. Ang kapital sa mga manogwaragwag kag komentarista, temo malang niho, mikropono. Pero ang sinuman nga maiguan, wala sa iban nga ibalos kundi bala. Amo man ang ginasiling basta gani ara kita, ara kamo sa profesyon bilang radio broadcaster kon komentarista man,
Dapat gid pinsaron, dapat gid manginanda. Sa anuman nga matabo, ang gwa sila makaksyon, isa kabati, isa katiil, aras dutang, isa ara sa sementeryo. Una sa balita, una sa aksyon. Ang laban nga krimen makaksyon, tumbagid. Yatap gid ang ginatarget nila. Mga ginatuwag assassin, inilaban-laban ni hard killers. Herte, no? Daw kakulbaan, no? Lasing ko daw si Aksyon Radio Philippines Standard Time, iban pagin sa nga balita lokal. Pagtaga na isang 6,000 pesos nga sap-sarap-sap, sap-sap. Sap-sap, Social Amelioration Program sa Western Visayas. Ano nang nalabutan sini 133 ang kanamuon sa mga banwa kag syudad sa Western Visayas. Ang nakatapos kada kakompleto na panagtag ara pa lamang sa 48 amaning record mag-aksyon sa DSWD Region 6. Kung sa porsyento pa lamang ka-aksyon gin sip-isip kung mga 36% pa lang di sang 133 kakabugusan ng mga local government units. Kaya 85 sige-sige pang pagpaningguha nila nga matapos hatag ang taran-taran kag matapos naman kalbaryo nga ginaanto subong sang mga nagapanagtag sa payout centers. Pila pa bala diri sa Negros Occidental nagkatapos, ano nga mga lugar, ano ang ayo o kung pangabay na naman sang direktor nga si Maria Evelyn Macapobre. Isa pa kagadabantayan among pagsugod investigasyon sang gin pangabay nga si IDG, investigasyon sa mga opisyal sa barangay o kung sino man nga tawo nga may angot sa papanagtag sang SAP kag inareklamo ang pagpanagtag may irregularidad o kung anomalya. Alang iban nga opisyal sa barangay wala sa ideya kag may ara gani nga nakibot. Ha? Nagamuno sila. Abi nila way na sang may investigar, way na sang mangusisa. Pero ang natabo maka-aksyon na ang CIDG isa lamang ini sa ginbanduan nga mag-investigar sang id-id, walang labis, walang kulang. Tudtod nga investigasyon, wala sang apinan. Ang nakasala manabat kag ang mapabatud-an pinahan o konsilutan. May padalabot ang NBI. Ang NBI kuno maimbestigar man. Una sa balita, una sa aksyon. Kung way sang naghimo sang hindi mayo kuntan maka-obra pa sa iba ng CIDG kag ang NBI galing kay Bante way sang perfectong tao bi nano ka paanda mo diri sa mga taos Pilipinas labi na opisyal sang gobyerno di man kay tanan mayara gyapon niya nagapaninguha kung paano makalusot kung paano sudlan ang ila sa nga bulsa kag wallet. Una sa balita, una sa aksyon. Sa bahin naman sang balita sa City Hall, kapin 120 ka mga stranded Bacolod noon ang napiangot sa syudad sang Bacolod para makapauli. Namo ni sila adlaw mayara sang nagaparehistro sa online registration sa ato sa nga provincial kag city government. Samtang persona nadakpan sa barangay 3 adtong Lunes nga adlaw nga baligya sang shabu. Ginpasaka na sang kaso sang Police Station 2. Una sa balita, una sa aksyon. May istorya man ko na dugay sa balita nasyonal kung baligyan ay shabong paghahambalan. Ari ho, di tara pagpadugay-dugayan da. Di gid man ni makakilibot pero kung nabatian o kung nabasahan, makapangti man kag barisi ini. Isa ka lalaki sa Manila subong daw damang nga nagapahimunong sa sulod sang prisuhan. Bagod ang kwarta nga ginkuha bilang ayuda sang gobyerno sa sining 4-piece blane. Gin kapital yata nagod magkabaligya sa ilegal nga droga. Una sa balita, una sa aksyon. Wala na sang pinakakurto-utok ang atinuga. Kundi amonisaho. Ay utok kay mayara sang pinsar. Pero why ni ginagamit sa insakto, kundi ginagamit sa binortoldo kag tinunto. Ining 24 anyos, Peliedoya Montemayor, si Ereksyon Montemayor, nakuhaan sa 10 gramos ang ginapatihan shabu, bili 68,000 pesos. Yambal sang pulis sa Sampaloc, ang ginkapital among ayuda sa 4-piece, ang yes ni mga parokyano kon mga customer manugbakal, ang ginagamit para makagwa kag makabakal sang shabu. Quarantine pass. Nagako ni lalaki ni nga nagbaligya gid man siya sang illegal nga droga para makaganar sang duga ka kwarta. Pagod man og bata ang iya sa asawa,
Te nami ni, imbes kung tani makaupod mong imo sa ding asawa sa pagbata, ang imo makaupod ya, mabugnaw nga rihas. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang masubo nga nadagatan sang ABS-CBN Corporation, ang hindi pag-renew sa franchise kag pagpauntat sa operasyon. Ako kapati ko temporaryo lang ni. No, mabalik ni siya, mabalik. Hindi basta-basta ang ABS-CBN, nangin tatak na ni sa mga Filipinos kung balita kag impormasyon ng paghahambalan. Halin telebisyon, pagkadto sa radyo, AM man akong FM sa pungsod Pilipinas. Ang Senado nagsiling na posible pa maparubahan ang renewal. Renewal sini makaligad ang duwaks mana. Tiwala-tulatun tara. Kung ang House of Representatives makatransmit na sang initial proposed measure, hambal ni Senador Sani Angara. May 11 ka mga hagna subong para sa ABS-CBN's franchise renewal nga nakapending sa Kamara sa House Committee on Legislative Franchises. Ang pinakaunagin file Hulyo 2019. July 2019. Ini nga proposed measures amo ang nga magatugot sa ABS-CBN sang broadcast franchise sa sunod sang 25 katuig. Una sa balita, una sa aksyon. Ay banwa sa inubaan, by the way ha. Dumalipatan ta banwa sa inubaan ha, maning ulihing nga lugar sa Negros Occidental sa Sur nga bahin. Kamusta hunta kung may anak kita sang tulot tiyempo ha. Ang beach isa lamang ini sa ginapabugal kag masamig ginabisitahan sa amo sa nga banwa. Ang balita nga ang hinubaan may gintalana o kung may ginpreparar na lugar para pahamtangan sang magabalik nga residente. Agod i-quarantine ang lugar. Wow! Tauhay na, linong pa, tahom na bugnaw pa. Wala sang iban kundi ang lugar nga ara sa beach. Beach house. Ang tawag sa ni beach quarantine. Imoon nga quarantine area sa mga magabalik nga residentes Banwa. Ano ba lang preparasyon kag plano? Tiguan naton nga malabot nga dugaya si Mayor Ernesto Estrao ang Otsri. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 5:18 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Hibalaon tarang observation report sang patrol. Nalabayan nga senaryo pag pamulso sa ato sa nga patrol si Aksyon Idin Subong, no? Sa ato sa nga patrol, temprano pa nga naggalambiyong. Oy, sa ato sa nga monitor sa live stream, thank you in advance. At nalis sa lang ka dugay sa kutob malabutan kag masarangan naton. Patrol with Action Eden Aboso, Action Eden, may hapon please kabin. Mapatak na naman. Action Mar po, mapatak na naman ang ulan sa competence naman niya sa mga frontliners, sa mga outer kag inner borders. Diri naman sa syudad sang Bacolod sa ika-anom nga adlaw sang 2E ECQ. Twice extended enhanced community quarantine kuno Action Mar, pero sa aton nga paglibot-libot ang iban nga lugar wala malapay Action Mar ang dalan, pero paang ang huyop sang hangin kay bisan ari kasulod sa lakyan ginabrihan taman ang bintana para mahibalo at Action Mar kung kamusta man ang hangin, kung nag-fresh na gid bala kay nagadamo o nagahambal nga sugod sang ECQ ni wala mayo sa salakyan nga nagagwa sulod. Pero ati ang pollution wala Action Mar do na dula-dula ko no. Pero ang aton nga mga frontliners Action Mar nagati pulo pala higad na kay ang mga nagasulod nga salakyan nagadutay diri sa syudad from south o north Action Mar. Unlike kaina gid sang udto personally na eksperyensyahan tagid nga kadamo o kun ugto Action Mar no damo kayo sulod nga mga pribado nga salakyan sa syudad sang Bacolod. Especially tapos dugang Action Mar medyo nagabugat ang traffic bangod nga maid-id ang pagpangusisa man sa mga frontliners sa borders Action Mar. Kaya wala labot sang scan kag paghibalo sang temperature ginapangita Action Mar ang quarantine pass kag ginausisa gid kun ano ang numero ulihi nga numero Action Mar sa control number kay add number Action Mar no Miyerkules
di ginausisa gid sa aton nga mga frontliners mayo kung ginasunod man sa aton nga mga pumuluyo ang number coding scheme diri sa syudad sang Bacolod. Pero do na notice naton Action Mar nga diri sa syudad sang Bacolod mas nagdamo pagid ang mga inner nga mga check-up points kag maghalin mo lang sa isa after pila ka Metro Action Mar may ara naman sang another naman nga check-up point. Makita mo nga maid-id kayo nga ginapatuman ang diri sa syudad sa Bacolod. Pero sa aton mapagtanaw-tanaw Action Mar, daw kulang na lang biyahe sang depasero sa lakyan ang para makita og Action Mar nga daw mahambal mo nga daw nagbalik na sa normal ang tanan. Kay unlike yung mga nagligad Action Mar, syempre manotice naman kay tipadayon mga paglibot-libot naton ang biyahe sa mga pribado nga salakyan balado nagdamo-damo Action Mar sa sining extended naman nga ECQ. Pero we understand hindi man na sila makalabay kung wala sila sang mga proper man nga mga kinahanglan o kung requirement Action Mar. Pero kay nakalambot kita sa may border, outer border na sa may sumag bala Action Mar nga check-up point. May ara iya nga mga ginadulong especially mga BPO naton, may mga van nga nagadulong Action Mar. From there nagapanaog ang mga sakay, ang mga empleyado kag ang mga nagalambot matugan ni Action Mar nagabiyahe nga series no nga salakyan sa aton mga frontliners sila panaog kag naman paglampuwa sa border didto naman Action Mar may nagasalo sa ila. Pero tiyari tayon Action Mar sa Tacoling Road puwerte kalaba-laba kayo sang linyahanay man sang mga salakyan. Hindi lang sa mga supermarkets pero ang para kung manog approaching ka check-up points Action Mar sa mga nagapamati kag naga-tune in sa subong ang Tacoling Road subong pertig kalaba halin gid Action Mar sa may crossing dabla sa ulunhan sang BCPO headquarters pakadto diri sa puno sang Bangga another access road pa City Heights Action Mar naglambot diriya ang trapiko kay na gani didto sa may pasulod sumag Action Mar no mga 20 minutes 30 minutes ang tiner sang mga nagabiyahe pasulod sa syudad sa Bacolod para lang nga makasulod Action Mar. Ang iban kina may mga ginapaliko man kag ginapabalik sa ila ginhalinan bangod posible ang iban wala face mask nagakalipat sa gyapon Action Mar mo ang iban wala sang QP pass kag ang iban wala man sang requirements gid bala kag necessary reason Action Mar para kasulod sa syudad sang Bacolod. Pero so far sa kanong nga adlaw Action Mar sang aton nga ECQ paglibot naton kay naman sa mga police stations daw wala naman maayo sang mga violators Action Mar nga nagatakadakpan man ang aton sini nga mga kapulisan. Ang ini Action Mar nga situational report ang dulong man sang Santon Plus Gold kay subong nga COVID-19 dapat gid halungan naton ang aton nga ikaayong lawas kag agud nga likawan ang mga balitian dapat epektibo nga food supplement ang kinahanglan kag mag Santon Plus Gold na kay ang Santon Plus Gold ang mas ginapa-improve kag mas epektibo na bagon mayara ini sang extracted nga mangustin, malunggay, margoso, garlic kag spirulina amo nga mas epektibo gid nga makabulig sa diabetes, higko nga dugo, hypertension, pagpalanghubag, bukol kag iban pa. That's why mga kaaksyon mag Santon Plus Gold na mabakal sa mga butika. Kag sa ato dugang pagyada mga kaaksyon ang 26 mg of vitamin C gapabaskog sa immune system. Likawan ang nagabaligya house to house ang peke nga CL nga nabutang sa mineral water, plastic bottle o kon sa inang lapad bala nga botilya. Ang himuon, magdiretso bakal sa ginasaligan nga butika o kon sa mga farmasiya. Laging CF7 laging panalo. Balita sa patrol, ang Kaaksyon ni Aksyon. Eden Aso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat sa report sang Patrol with Action Eden. Balikan talang siya dugay-dugay. Sa dugang bagay nila sa ring mga balita. Ang bagong confirmed COVID-19 cases sa Western Visayas, Region 6. As of May 6, sa mga adlaw ini.
May ara sang duha sa Negros Occidental, duha man sa sunod sa Bacolod. Ang sa Negros Occidental nagdugang 30 anyos nga babaye taga Banwa sang La Castellana. Ara siya naka-quarantine sa facility. Ang ikaduwa, 43 anyos nga lalaki taga Escalante City, naka-quarantine naman siya sa facility. Ang dito gani mga kaaksyon sa Arevalo, Iloilo City, lalaki nga 33 anyos, admitted gini siya, no? Ang sa Bacolod City, may duwaman ka mga naka-quarantine nga nagdugang 27 anyos, lalaki, taga Bacolod, ang isa 42 anyos, lalaki, naka-quarantine mga kaaksyon. So hindi lang ta magpakulukul-ba gina. Kaya ang kalabanan nga maka-aksyon naton, kina-antisipar na gidban ang pagginawa kag kasig ginawa sa resulta sa ring damo pang pending results nga sa test nga ginpadala naton maka-aksyon sa bahin sang Western Visayas Medical Center sa Iloilo. Ayaw man nga mabalanta na ni tanan parang ma-downgrade o kung makakas na gini ang community quarantine nga gina-implementar naton diri sa Bacolod kag Negros Occidental. 27 after 5 p.m. Aksyon Radio Philippines Standard Time. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay
Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Agapas yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapya na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Hello, nagkamonitor sa ato sa ring live stream. Amigo ta Benji Bantong, Inday Resti Lanasi Hamonong, Toto Gilbert Bayoran, Raquel Dimala, good afternoon, Christian Roa, kay Bernard Salhay. Alas 5:33. Kabati ko lang kay damo sang nagabantay gid sa update nga ginapalayag bala sang DSWD. Department of Social Welfare Development sa pangkabugusan nga rehiyon. Kung ano ng dalagan sang tagtaganay siring tag 6,000 pesos nga social amelioration program. May mga local government units pa nga nagaproblema kung paano nila matapos-tapos ang pagkumpleto kung pagpanagtag siring kwarta. May 85 pa ka mga LGUs nga ongoing pang distribution. E diri sa aton sa Negros Occidental Macacson, may 24 pa ka mga banwa kag syudad, way pa nakakulo-kumpleto. Mayo ning iban kay nakatapos-tapos na, so ila sa na proseso na lang. Ang report nga igasumiter sa DSWD Region 6. Nakatapos ng banwa sang Binalbagan, Ibi Magalona, Pulo Pandan, Don Salvador Benedicto, Valladolid, La Carlota, Sipalay, kag Talisay. So, walo pa lamang nakatapos mga kakson sang sa payout distribution. May 24 pangawain na tapos lakip ng sudad sang Bacolod. Tiambal ni Regional Director Maria Evelyn Pakapobre, adlaw-adlaw ga-remind gid siya sa mga LGUs nga kung pwede tingwaan nga matapos-tapos sa labing madali nga panahon. Kaya kung masihan ganing guidelines sa mal ni Pakapobre, supposed to be kuntane April 13 na tapos na ni para nga pag tupa sa unang simana kung bahin sa bulan sa Mayo. Ang asikasuhon na lamang action, report, liquidation, kag pagresolbar sa mga reklamo nga ginapalabot sa ilasri nga talatapan. Yari sa Direktor Makapobre. Base sa ating latest record, 48 LGUs na ang nakapagtapos na ng kanilang SAP payout. At sila po ay ginagawa ngayon ang kanilang mga reports para isubmite sa ating opisina. May natira pa tayo na 85 na ongoing pa ang payout, no? Ongoing payout pa.
Naasahan natin na marami sa kanila ay makapagtapos na rin this week. In line with the ongoing payout sa ilan pang mga lugar, we continue to remind everyone na both the implementers and the beneficiaries to observe the safety protocols in the distribution of SAP, no? So, we encourage the LGUs na hindi pa tapos na pwede silang mag-door to door, lalo na sa mga vulnerable sectors tulad ng mga matatanda, mga PWDs, yung mga buntis, no? Doon po sa mga LGUs na hindi naman kaya yung door to door, dapat po ay magkaroon kayo ng safe distribution points, no? Yung we encourage them na in small groups or small batches, dapat may scheduling upang maiwasan ang pagdami ng tao. Maglagay ng wash area na may habon or kung hindi man, may alcohol o sanitizer, no? We also encourage our LGUs na magkaroon sila ng standby na ambulansya sa distribution points para kung may kailangan ay may ready na tayo na medical team to act on the emergencies. Gayunpaman, ang paaralang ito ay hindi lamang po sa mga LGUs, but this is also a reminder to our beneficiaries. We encourage lahat ng beneficiaryo na magiging responsable rin sila during the payout. Kailangan hindi yung magkumpol-kumpol. Kailangan i-obserba nila yung tinatawag nating physical distancing na 1 metro ang distansya nila sa 1 katao. At kailangan na magsuot sila ng mask. Importanteng pahanumdum kag abiso ni Regional Director Maria Evelyn Macapobre. Sa ilang sining virtual presser, may ara sila sang ginapatigayon nga live broadcast sa ilang sining official Facebook page. Mayon kay manti amat-amat man nga nasabat nila ang palamang kotaron halin sa mga tao mismo nga nagalibog pa sigapon ang pabinsaron nga away sila kakakuha sang siningsap kani, kwalipikado bala sila kundi. Alas 5:39 sa Luwantang Banwa sa Hinubaan, kay sa Banwa sang Hinubaan Makaksyon, may quarantine area sila to, temporary quarantine area. Pero ara yan nahamtang sa beach. Tidari sa aton sa Negros Occidental, may summer resort man ta, nga Serbiman quarantine area, Mambukal. Bugnaw, ginapalibutan sang dalagko nga mga puno sang kahoy, may mabatian ka ba nga nagakanta, nagapulupanihol, nga pispis, may huni pa gani sang, gani na, may mga amo na sa kwan. Sa Mambukal, waay no, away na amo sa Mambukal, dito to sa Kalatrabay ang amo, nagkataboks dalan. Sa area sang Banwa sa Hinubaan kay ang record makakson sang Interagency Task Force. Mayara sang mga more or less mga 1,500 pa nga mga Negrense stranded passengers ang tinguan nga masugat kag mapabalik diri sa Negros Occidental kay kon ikaw ara sa Manila, ikaw ara sa Cebu, kag way ka ba na trabaho wara ka sulod sang balay, kagway ka man kilala or pamilya to, subuan ka, sunod, pila na ni ka bulan magkakson ho, no? Di siyempre, mapulig ka dari sa imo sa nga lugar. Ang Banwa sa Hinubaan, ang record mayara san 30, ka mga taga Banwa sa Hinubaan magkakson, ang nagahulat man, di kung magabot sila sa Banwa sa Hinubaan, mayara ng daan ang lokal nga panguluhan, gintalana nga temporary quarantine area. Nga ipahamtang sa isa ka beach resort. Beach house, layo sa komunidad, tawhay na, linong pa. Sige, check talang dugay-dugay tingwaan ta malapot si Mayor Ernesto Estrao. Medyo lang alam pa isa nga communication. Alas 5:41 na Action Radio Philippine Standard Time.
Ato sa ning live stream, antes takatuan ang ato sa ning Bacolod City Hall. Iti may araman sang dugang, kasong Bacolod, may araman ang Negros Occidental. Dugang naman nga, mambal ta naging mapalaliban balamog kung may ara sang COVID positive nga tao sa isa ka lugar, kinanglan mas doblehon, triplohon, triple ato sa nga paghalong. J. Anelia Saragilia, hello. Kenneth Valencia, salamat. Everlyn Miranda, watching sa Dubai. Arama si Jen Salcedo, good afternoon. Monitor lang kami isang partner ko, Ernesto Acosta Jr. dari sa Taban, Tabao, bye-bye. No, shout out hambal ni Everlyn sa family Miranda kag Suwarnaba, keep safe everyone. Si Philip Laurente, halin dari sa barangay Minoyan. Tamiya ko lang 2 kids ko. Si Justin Laurente kag Thea-Lynn Laurente. Ibalawon ta naman ng detalye sa nga balita halin sa Bacolod City Hall with Action Dale Salazar. Action Radio City Hall Report. May ara man 120 damo kung mga stranded Bacolod noon, nagpakig-angot na sa syudad para man magkapauli. Action Dale, mayong apon sa report, please come in. Siya namar masobray sa kagatos sa mga persona nga stranded sa nagkalilain nga mga lugar diri sa pungsod Pilipinas ang nagpakig-angot sa action team on returning residents no nga komitiba o kon task force nga gintukod ni Mayor Bing nga muni siya ang gindesignar o kon ginhatagan sang trabaho nga amoy ni ang magproseso sa tanan nga mga Bacolodño residents nga na stranded sa iban nga lugar diri sa pungsod. Ginpahayag diri ni City Councilor Cindy Rojas, shining chairman sang nga task force action mar nga pila diri sa mga persona ako stranded Bacolodño ang nagpakig-angot sa syudad amo ang yara sa Cebu, mayara sa Palawan, sa Boracay, mayara man sa Metro Manila action mar nga mo ang may pinakadamo. So dito gid no sa Manila ang damo-damo nga Bacolodño nga na stranded action mar ginabulubanta ni Councilor Rojas nga more or less 120 ka mga stranded nga mga Bacolodño ang nag-keep in touch sa iya sa tuyo nga makapuli diri sa may syudad sang Bacolod. Ginpathag diri ni Rojas nga kalabanan diri sa mga rason action mar sining mga stranded Bacolodño suno siyang iban diri ang mga nag-OJT sa luwas sang pungsod nagabot sa Metro Manila kag naabtan sa lockdown. Ang iban nawad-an sang trabaho sa Metro Manila kag naapektuhan ang ila sining obra bago sining COVID-19 pandemic. Ang iban ang nagpa-check up sa Manila kag naabtan man sa lockdown mayara man sa mga estudyante action mar nga didto naga-eskwela nga luyag man magbalik diri sa may syudad sang Bacolod. Sa karon suno kay Councilor Rojas mayara siya sang group chat no sa Messenger nga ginobra no kag tanan diri nga mga miyembro ang mga stranded nga mga Bacolodño kag dira sila nagaproseso sang ila sini nga mga dokumento para makabalik diri sa may syudad. Una suno diri Councilor Rojas duha ka mga butang ila sini ginaplano. Una ang chartered flight posible action mar kagang barko nga magabiyahe padulong diri sa Bacolod City. Depende ini sa desisyon sa mga stranded nga mga Bacolodño kung ano ang luyag nila nga mode of transportation. So subong semana ongoing ang pagproseso sang syudad sa Bacolod sang ila sini nga mga documents and under sang executive order ni Mayor Bing Donaldia ginpapanaog sa mga returning residents kinahanglan man sila gihapon nga magpaidalom sa 14-day mandatory quarantine kag RT-PCR test action mar antas sila nga tugutan nga magpauli sa ila nga mga panimalay. Aring portion sang parehag ni Bacolod City Councilor Cindy Rojas. May ara kita ibad nga nagpa-Manila kay may ara yasang check-up or may ara man ibad nga nagkadto kay may mga family matters man nga ginkadtuan no kadamo actually sa mga rason gid different reasons kun nga na stranded sila sa Manila no. We have also some residents nga nawad-an obra no because of the pandemic. So we also have like mga naga-OJT sa iban nga mga countries no nga ari di subong sa Manila man na stranded man sila tanan sa Manila. We have various residents actually no kadamo-damo sa ila nga na stranded gid sa Manila pero do laban mga students gid nga mga naga-eskwela to
mga college students. Sa mga portion din Amo naman na ang palayag ni Bacolod City Councilor Cindy Rojas. Subong hapon nagpagawang DOH Region 6 sang panibagong update regarding sa COVID-19 diri sa may Western Visayas. Konfirmado nga ang Bacolod City ang may duha ka mga panibagong confirmed cases sa COVID-19 na action mar. Ini sila ang mga OFWs kadamlag lang nga gin-repatriate karon naka facility quarantine. Isa diri nagedad 42 anyos nga lalaki, isa ka seafarer nga residente sang barangay Villamonte. Samtang ang COVID patient number 11 sa Bacolod City, amo ni siya ang isa man ka seafarer, no? 27 years old residente sang barangay Ganada. Pero karon naka facility quarantine action mar sa accommodation establishment sa area sang barangay 7 syudad sang Bacolod. So butlingon te amo ni sila ang mga OFWs nga damlag lang nga ginbalik una ginhouse sa may Graciano Lopez High Elementary School. Kag subong ara dira nag-observe sa 14-day mandatory quarantine sa isa ka accommodation establishment action bar. Action dahil pilang kabugusan na sa Bacolod. Sa kabugusan ng Bacolod City ang may 11 tanan ka mga confirmed cases, apat 3 ang naka-recover but silingon duwa na ka negative results, no? Ang ila sining RT-PCR test kag COVID-19 free na ining apat. Tatlo diri ang nagkalamatay action mar. So 7 na 4 plus 3 7 kag apat ang nagapabilin nga positibo. Lakip na diri ang duwa ka confirmed case nga gin-confirm sang DOH Region 6 dong kagin pagwa sa bonggid lamang nga hapon action mar. So mo ni siya saliton ta lang COVID patient number 10 residente sang Villamonte 42 anyos pero naka facility quarantine kay COVID patient number 11 87 anyos residente sang barangay Granada pero naka facility quarantine action mar. Update kabay tagikan sa Bacolod City Hall ang action niyo. Action Dale Salazar una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Salamat Action Dale sa amuna sa bahin sa nga Bacolod sa mga late tuners nato mag-action. Duha ang nagduga nga kaso sang COVID positive. Sa Negros Occidental, duha man sa sulad sa Bacolod. Ang sa Negros Occidental, all in all, ang COVID patient ara na sa anom. Kaya ang nagdugang is COVID patient number 5, kaga COVID patient number 6. Ang naka-recovered ang nag-ayo na gidya among COVID patient number 1 nga 41 anyos nga babayi taga Banwasang Ibe, Magaluna. Na recovered na gid siya, cleared or ayo na gid siya. Ang number 2 mag-aksyon nga 42 anyos nga taga La Castillana, ginahulat pa ang resulta sa RT-PCR test, second repeat RT-PCR test yesterday. Ang ikatatlo, 38 anyos nga taga Silay City, ang first repeat RT-PCR test, ginahulat man ang resulta. Ang ikaapat, 41 anyos nga taga Banwasang Kanduri. No? Ang first repeat RT-PCR test niya, ginahulat man ang resulta. Sri. So, ang ginahulat naton maka-aksyon diri, 5 na. Kay kuwaan ni liwat sang RT-PCR test ining dugang nga duha nga nag-positive. Bilang kabahin o kon bilang pagsunod sa ginatawag nga protocol sang DOH. Una sa balita, una sa aksyon. Dugang nga retalias na karon natutok sa Action Farming Line with Action Brian Morden Lasay si Media tubdo bala sa 9 sang gabi. Evelyn Miranda subo man niya tagad diin na sir ang OFWs nga nag-positive sir. Isabahin sang mangkot ni Evelyn na. Sa Negros Occidental, ang isa taga Escalante City, pero naka-quarantine na din sila ha. Isa taga Banwa sa La Castillana. Ang patient number 5 taga La Castillana, ang patient number 6 taga Escalante City. Pero naka-quarantine na ini sila. Una sa balita, una sa aksyon. Sherina Huwagpaw, Mula, good afternoon. First time mag-watch live, tani may FM station man ka mo sir, kay waay kami di AM. Gusto tani namon mamati Barangay Filisa. Salamat. Tani may FM station man. Mayara kami FM station na. Duwa ganing FM station namon.
Para na ipangita nyo sa dial blast ng radyo. Jocelyn Calaman, thank you. Bea Jonathan, Action Radio, Sara Escoban, watching from Talisay City. Manjo Arnejo, Chief Benji Bini Hikayen, Chief Dan De Los Santos, Chief Larry Bayog, Chief Arcon Tuvida. Monitor gid always. Negomar, ano names ang beach resort sa Inobaan, hambal ni Philip Alusagay. May managin mention ang ngalan sang beach resort, ginitiguan ta nga malabot ang signal ni Mayor Ernesto Estrahua. No? Dugay-dugay basi malabot naman siya. No? Sa pagpaningguha man sang pila ka mga opisyal dira sa Banwa sang Hinobaan. Serbi nga temporary quarantine area. Layo na sa komunidad. Ining beach house mga kakson. Kaya ang evacuation center sa Banwa sa Hinobaan, ginatapos-tapos pa, ginakulo kompleto pa ang facilities mga kakson. Ngayon ay kami preparasyon niyang Banwa sa Hinobaan. Pag-abot gidman sang mga returning residents, why na hindi na magpalibog ang mga opisyal dira kundi dito na lang sila idiritso sa saning temporary quarantine area. Isip-isip ko bala sa record sa ato suning interagency task force. Halos taran nga 31 ka Banwa kag syudad. Mayara gid sang manog pauli nga mga returning residents. Ang kita ko to makakson pinakadamo taga syudad sang San Carlos nga labot ya lapit 300 mo. Ang pinakadutay ti taga Banwa San Don Salvador Benedicto, no tatlo lak bilog to. Kamay pang antes matapos na ning JCQ implementation, sugat na nitaran ka magkalo kompleto ni amat-amat no ang bulay ginhatag sa ato sa provincial government. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 5:53, mabalik pa kita pagkatapos gid lamang City. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Gusto ninyong mangin alerto inyo sa nga pabensaron, mangin mabakod resistensya sang lawas ninyo sa CL7-7. Mansubong nga paniyempo ang balita sa COVID-19, may dala sa gihapon ini nga peligro sa aton sa ikaayong lawas. Kilaw bala sang CL7-7, 26 mg vitamin C, gapabaskog sang aton sa immune system, likawan. Ang nagabaligya house to house ang peke nga CL nga nabutang sa mineral water plastic bottle o kon sa lapad nga bottle. Magdiretso bakal sa ginasarigan nga butika kon farmasya.
Laking CL Pito-Pito, laging panalo. Rodnel Helvosa Sr. from KSA, sakay Norilyn Helvosa, thank you. Shout out ko no naman Sir Sigora family, nga mga taga Hacienda Paraiso, solid listener. Thank you, gada solid listener. Salamat. Benny Hikayin, Action Mar, monitor lang kami sa Mayo CPB Lacson, pod ko sa kay Manjo Arneho. Salamat, Benny. Cheche Kilino Jeremias, hindi pa pwede kapuli Action Marlon, kay may biyahe man sa Togo March 18, pwede kami kapuli. Gina-schedule na siya sang ato sa ring provincial government, sa interagency task force. Yan amat-amat, kay hindi pwedeng dinugok kag magdamo di pagtingob la puli dali nga way malang sa mutangan nga quarantine area. So kung matapos ang 14 dias nga quarantine nga negative kag okay mala sitwasyon sang kayong lawas, nakagwa sila mabuhi naman ang kadamuon, sulod naman na bag-o sa quarantine areas naton. Cheche Kilino Jeremias, okay, salamat na mo do ko rin si Chensai Gaitan, watching live from Manila. Shout out family Gaitan dara sa Lombia kaman si Kaban Kalanda City. Hindi iban guro, hindi tanin malabutan. Salamat lang sa inyo sa nga pag-monitor. Ay, balitian sa inyo sa dingatay. Budlay ba kung mayara kita sa nabatsag sa ato sa dingatay. Hindi na paghulata, pag maggalala, pag magdugay, pag nabatsag ninyo sa di. Kundi ang sabat sira DTX 500. No, DTX 500 na papatunan sa mga pagtuon nga epektibo sa pangontra sa mga toxins ining DTX 500. Di na pagpadugaya pa mag DTX 500 na kamo plus taas ang blood sugar. Nya mayara kamo sang family history nga may balatian, diabetes. Hindi na paghulata pa nga magrabe na ina. Magrabe pa ina, mag DTX 500 ka na, mabakal sa tanan nga mga butika. Una sa balita, una sa aksyon. Narisa Ruiz Ilare, Tambiao Junior Arevalo sang aning pahanukoy monitor. Salamat yan. Jenna Dumadaog Amilyar from Silay City. Aramasisay, di good afternoon sumar permigid ka pabatia. Alegria Morsia, ausente family, thanks, God bless. Muhammad D. Araband, nagabaritor man. Christian Roa, salamat. Alas 5:58, Action Radio Philippines Standard Time. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson,
asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Nasaan ang aksyon? Naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Basi lipat ka mo ha, vitamin D3 importante nga to sa lawas mayara sang vitamin D3 kaapiliun ninyo isa lamang Life Extension. Vitamin D3 sang Life Extension Philippines damo sila iban pa sa mga produkto paragid sa kayuhan sa inyo sa nga ikayaw lawas. Life Extension na Philippines mas maayo kung makakadto ka mo personal sa ilan sa nga klinika o kontra to para hamdal sila sa may GA Estaban Building, Lacson South, Bacolod City. Sa likod unhan lamang din sa Action Radio Bacolod. Life Extension Vitamin D3. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports After Edition magasunod na o kung magabalik buwas. Magasunod na Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar kag Action An Defensor. Sa ato sa nga technical control o po kay Action Henry Spolgar with Action J.M. Baikind. Ako naman Action Marlon Henovaya. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio.